Sa sininga hapon, akong pagabasahon ang sinopsis sa Sinadya Festival nga pagahatagan interpretasyon pagduag paagi sa pagsaot sa sining nga dinion. Ang Sinadya Festival sa Barangay Alegria, isa ka masadya kag maduagon nga selebrasyon nga ginahiwat kada tuig bilang pagdayaw sa patron sa baryo nga si St. Martin de Tours. Ini nga piyesta nagaserve nga isa ka oportunidad sa mga tao sa komunidad nga magpililipon, magpasalamat, magselebrar sa pag-ugyon kag kaisahan. Ang Sinadya Festival magahatag kahigayunan para sa mga pumuluyo nga magpililipon, magpasangkad sa ilang mga relasyon kag maghiusa bilang isa ka komunidad. Isa ini kapamaagi sa pagpasalamat kag pasidungog sa mga bendisyon kag pagdayaw sa patron na nagabantay sa baryo. Ang relihiyoso nga aspekto nagadulot sa mas madalong nga pagtuo kag espiritual nga pagpalapit. Isa man ini kapag preserba sa kultura. Ang mga aktibidad sa piyesta nagapakita sa traditional nga pagsaot, pagkanta, kag mga hilikoton nga magabulig sa pagpreserba kag pagpadayon sa kultural nga panudlion sa sining nga lugar. Pamaagi sa pagdayaw sa kalipay kag kabakot. Ang kasadya nga dalasang selebrasyon magahatag sing kabakot kag positibo nga pananaw sa mga pumuluyo nga nagapadayon sa pagsalig sa mga maayo nga buhat kag paghangop sa bilidhon nga mga tradisyon. Ang pagselebrar sa Sinadya Festival isa ka pamaagi sa pagpasidungog sa patron sa barangay nga si St. Martin de Tours tungod sa maayo nga pagpatubas, pag-ani sa mga produkto, parihos sa tubo, humay, prutas, ilabing sa prutas sa lansones, rambutan, durian, mara, kaglubi, sukuman mga ulkanon, kag mga kararuton, parehas ang petsay, talong, sayote, kalabasa, balatong, balinghoy, kamuti, kag iban pa. Dugang pa ang nagakasari-sari nga klase sa kabulakan nga nagahatag duag sa palibot ng mga lugar diri sa Barangay Alegria. Aton man ginahatagan importansya ang mga nagakalain-lain nga mga delegasiya. Ilabi na gid ang alupi nga kung sa diin kilala ang Barangay Alegria. Tungod sa bugala nga pagpatubas, ang Sinadya Festival gindihon pag ginselebrar sa pumuluyo sa Barangay Alegria. Pagkilala kapag dumdum sa kaayo nga ginhatag sa mahal na Diyos. Ang pagselebrar nagahatag sa oportunidad sa mga pumuluyo nga magpasalamat sa mga bendisyon nga nabaton kag magpabakod sa pagtuo sa tagsa-tagsa sa aton nga mga manunuga. Ang Sinadya Festival nagababakod sa paghiusa sa komunidad, pagpakita sa pagtinamdanay, pagpaghugpong para sa hilikoton kag selebrasyon. Ang ngalan nga Sinadya nagakahulugan sa kasadya kag kalipay. Ini nga festival isa ka paagi sa pagselebrar sa malipayong pagkinabuhi, pagtililipon sa pamilya, mga abyan, kag pagdulot sa positibo nga vibes sa komunidad. Ang Sinadya Festival isa ka testamento sa mainaswagon nga espiritu ag kultural nga pagkilala sa Barangay Alegria. Ginaselebrar ini nga piyesa agud magdayaw, magpasalamat kag maghimakas sa malipayon nga magtililipon sa komunidad. Ladies and gentlemen, our contingent number 2. Alegria! Alegria!
There you go, ladies and gentlemen, our contestant number 2.